Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline! Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental, kag bilog nga kalibutan nga nagamonitor na karon nga aga diri sa aton sining nga pagpangalagad. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline na program diri kita sa Biyernes nga presentation, February 18, Pebrero 18, tuig 2022. Aksyon Hotline! Ari na kita sa ikatatlong nga Biyernes sa ikaduha nga bulan karon nga tuig. Kumusta ka mo masuki namon nga matag palamati hindi lamang sa on-air kundi pati na sa online nga pagpangalagad sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline! Kabay kung tani nga lang mo sa mayong kondisyon, kabay patani nga mayo lang inyo pagbugtaw karon nga aga. Importante bisan pigado lang ang aton lawas gid ho. Kinanglan halungan kag nami gid kuno ay kita sang ginabatyag. Aksyon Hotline! Aksyon artay hupon checking in diri sa aton nga pagpangalagad liwat kita nga magaserbisyo sa inyo tubtob sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Isa ini ka masubo nga balita para sa mga miyembro konsumidor sang Central Negros Electric Cooperative or Seneco. Mayara sang ipatuman nga increase sa balayran sang kuryente sini nga bulan sang Pebrero. Hindi lawg-lahog. Bangod masobra sa 3 pesos per kilowatt hour ang increase nga sa balayran nga aton sini abagahon. Aksyon Hotline! Ano bala ini? Anong rason sang ipatuman nga increase sa balayran sang kuryente? Number 1, pass on ini nga collection. Hindi ini tanan magakadto sa Seneco, kundi ini resulta sang pagmahal, especially sa bahin sang generation charges. Aksyon Hotline! Explikar na karon kag pamatian naton ng taga Seneco kung paano ini, no? Para at least may balawan sa publiko kay ti basta gani balayran ang tao uyaway na ni siyang balik doon. Kung ikaw member consumer, way ka na sinisang pasahan pa, no? Kundi ang Seneco distribution lang saya diri sa mag-consumers, kung ano dito mga charges nga ginapatuman, no? Kapin pa sa ginakuhaan sang supply sang kuryente, ang Seneco maobligar na siya because it was also approved sang gobyerno, sa ngayon sa gobyerno kung departamento. Tiwai choice. Ang Seneco actually ginagamit man lang ini mo, no? Nga among nagakolekta sang pass-on charges nga ginapatong sa mga konsumidor. Di ba mangkot galing sini, may kwarta pa kamo da, may kuluton pa kamo sa bulsa nyo nga idugang diri sa balayran. Ano pagid? Subong adlaw kay ti amo ni siya ang base activity and schedule of activities ng COMELEC magapatigayon sang ikaduhana, no? Actually nga tinion nga Operation Backlash. Ang Operation Backlash dira ina mag-umpisa sa southern part of Bacolod City. Ang tanan nga mga posters illegally posted kag sagwa sang lugar, especially sa mga designated areas. Kapin pagid, no, ang mga campaign materials nga wain nagsunod sa COMELEC resolution kung sizes ang pagambalan. Tiamo na ang kakason karon sang COMELEC upod
sa interagency and intergovernment units, no, or composition sang naglain-lain nga mga ahinsya sa gobyerno nga magabulig sa kumilik para sa pagbangkakas ang posters. Hotline. Sino ay naman ang nagtapuan or ang may pinakamadamo nga mga posters nga illegally ginpangtapik sa poste sang kuryente kag puno sang kahoy? Hotline. Bawaring iban, luyag pagid nga lawagon, kamo na lang tani nga mga supporters kag magkandidato mismo, no? Abi, kung responsable kamo nga mga kandidato, kung kaisa huya-huya man, Hotline. magambal gani nga simple lang gid nga kasuguan. I mean, it is not simple actually, no? Ang kasuguan ka simple sa ginabutang dira, nga dapat hindi ka magbutang sa mga bawal nga mga lugar, kay iya hindi pwede ka makasuhan. Tidra pa lang nga daan, umpisa pa lang gani, kampanya pa lang, ano na yaman? Nga pinadungol ka mo mismo nga magkandidato kag mga supporters. Hotline. Sorry pero kurato niyo pag hindi ang kunano ang wala to niyo pag hindi kagatagan niyo pag inubrang tag kumilik nga wayman sa manugsaka na sa poste. Hotline. Ano pagid? Bacolod City sa nagapadayon nga vaccination activity para sa 5 to 11 years old. Gindugangan ang vaccination sites. Oy, 3 kadlaw galing nagligad o sining nga semana, umpisa Lunes, mga 1K na inaway pa madala sa listahan ang kahapon nga adlaw. Hotline. Meaning, ti sobray sa kalibo na mag-amo ni no ang nabakunahan sa Bacolod. Kag ang dami nga balita kay nagtap naman kita ang Bacolod all over Region 6. Hotline. Kag isa pagin nga ito nambalan karon nga aga magka-aksyon, mayara naman sang na-intercept ang Bacolod nga fake vaccination cards. Din ini nagalalin, sino ini nga mga talpulano niya nga nagamit na naman sang mga piki nga vaccination cards. Ano nga kaso ang ila ato bangon? Hotline. Amoy na so parang aton sini madalag ko nga mga balita nga tutukan karon nga agad diri sa inyo para tuntunan aksyon hotline sa gyapon sa Biyernes nga presentation February 18, 2022. Hotline. Ang aton pagpakalagad karon nga aga buylogman nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sing Director Al The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. ang una naton nga mga nakalinya sa talawgan taho. Kay parang hindi na ko mag-uol. I-plastad na lang ni tanan kay gusto tani mahibaloan mo. Ang mga development kag update kag standby kamo kayong patrol actually ara nagatabid dira upod sa kumileg kag PNP angot sa backlash operation. No kay importante manimo nga gusto ta may baluan sa kumileg bala last time may ara, no?
balala sa time, mayara na siyang napadalaan nga notice of violation ang Comelec. Kay ti kung may mga nag-violate dito, dapat gid, no? Dapat gid na sila nga pasabton. Okay? Nga kung anong ila sining response. Bala pagpadala sila sa notice of violation sa madalagko nga mga posters, nagkuan sila dayon, nag-consider man sila dayon, o ginpang papanaog na nila, ginpang kakas na nila to kung luya ginila yung ang taga-Comelec upo diya sa iban nga ahensya sa gobyerno magkakasini. Action Hotline. Ibaloon talang nagkaroon dugay-dugay ha, diri sa aton sining nga pagpangalagad. Kay ti ang Comelec kamakon muna nga kasako sa preparasyon, may mga training sa mga maestro nga magabulig yes Comelec during the election time. Ti subong yaho, tagaan mo pa trabaho ang taga-Comelec nga magalas ang panglibot agod nga magkakas sa mga posters nila. Kung ako gani sa taga-Comelec ni di paglawg-lawgon failan gid, no, sang mga kuan bala, mga penalidad. Ang nami pagid sini gani sa uli kung dapat medyo pabugatan ni ang penalty mo para madudla ning mga kandidatong mga nagapakabal bla kag mga kandidato nga nagapaninguha nga maka-take advantage. You know, tigin butangan gani designated poster area para patas bala. No, patas ang away sa kampanya. Galing di man mabasol kung hinali nga hindi ni sila magkuluhan, no? Hinali nga hindi ni sila sununod. I mean, ining mga kandidato kung kaisa nga mga dungol man, no? Di ko nagasalig sila. Kuan ba lang na, pag-warning nga mapagkakasta eh. Action Hotline. Pero dapat siguro pasarani siyang kasuguan o kung dapat siguro may panibag-o nga dapat baguhon diri nga kung sino mga pasaway to next gani eleksyon, di dapat din sila pagtugutan nga magpapili. Action Hotline. Galing kayo daw kakuan, no? Do hindi man husto, no? Nga mo ginaang ipapanaog bala ang pinalidad para sa mga pasaway nga kandidato. Action Hotline. Anong expectaron tabi man sa primero pala ang kuan na amo na ng sitwasyon. Sige kay Ma'am Malo, Ma'am, call kami ta sa imo palihog sabat lang sang imo sini nga communication. Tawagin lang sa liwat daya para nga at least maka-kuwanta niyo, makakuha tani sang although may explanation ang Comelec, pero mas, I mean ang Seneco, pero mas nami idiyakon mabatian naton mismo sa pila ka mga representante kag opisyal dira sa Seneco. Nawari, balayran amo ning importante. When you talk about balayran, actually kinaglanon tani nisisidad niya mo, basic services ini. I mean, amo na siya ang kinanglanon subong sang publiko gid ang supply sang kuryente kag tubig nga kung ninali may mga increases direkta gina nga mag-igo sa bulsa sang tawo nga ordinaryo nga mo ni amang consumers. Action Hotline. Di baloon tana kay kabudlay sini mag-amuni nga ang rason diri sang Seneco actually ti hindi man ni kay ila niya nga padugi, no, nga ang Seneco blaya mo ang nag-ideya agod nga may balayran ang publiko nga dugang nga makon mo 3 pesos per kilowatt hour ning balayran mo. O ti meaning kung amo ning sitwasyon, dako-dako niyang kung ikaw isa ka negosyante, amo ginang epekto man, no? May mga kuan ini, may mga epekto gini siya. Now, ang reason diri kay ang Seneco ginakuan malang ang Seneco mo, ginapason ini kag ang Seneco ati bulig na sila kolekta, pero actually wa ini tanan nagakanto sa ila ang magkolekta nila. Action Hotline. Pero ariyo para at least may eksplikar ta husto para maintindihan sa publiko kay once gani may pagtaas ang balayran kung sino tong nagapangulikta kag sino nagapatuman sila, halimbawa electric cooperative o kung water cooperative, ati sila na yung ginawaswasan, pero actually kung nagtawon ta para sini kay pass-on charges ni hindi mo man niya mabasol ang taga Seneco. Online sa hotline. Online sa hotline. Para lubos na maintindihan ini nga balita kag may baluan sa mag-consumers ng Seneco coverage area, joining us this morning diri sa aton sini nga pagpangalagad sa Aksyon Radio Bacolod is Ma'am Malo
paruko sang Seneco. Ma'am, good morning. Si Action Art, diri sa Action Radio Bacolod. Yes, may aga action. Ay, kag maayong aga man sa atong mga tagpalamati, no? Thank you gid kay very gid siya timely gid ang aton nga topic sini nga morning tungod sa aton nga power rate, no? Nga natingala man ang aton mga kauturan nga gulpi naman nagsaka, no? Aha. Ma'am, malo kanyo please expound kay siling ko initially kaina ginambal ko na gani nga di siya sa pass on charges nga kamo sa sunay ko nagsalo lang sini agud ka ipatuman nga kamo ya magkolekta but not necessarily nga tanan ini nga 3 pesos masubra kuan iya sa inyo makadto. Can you tell us and to the member consumers sa sunay ko, ma'am? Okay. Siyang nagligid nga bulan kadako gid sa decrease naton mga hour compared to our increase right now, which is ang aton is 11.61 and 23 per kilowatt hour. An increase of 3.91, which is almost 4 pesos. So, nakibot kita tanan. But actually, ang sa last month naton na rate, amo na to siya ang last na rate naton sa Wisam, dumduman naton to Action Art, atong reklamo sa Seneco kag nag-upod man sa aton ng LGU, kag ibang electric cooperatives, na atong naguba bala sa amlan, in charge sa aton, sa mahal dito sa aton na rates of electricity per kilowatt hour. So, biniklamo na to, and then gin-order ni ARC na i-buhin ato, no? I-refund ang aton na mga consumer. And it's quite ang pag-refund na amo to nagamay ang aton na mga ang aton na power rates, no? Naging 7.59. Tanan kita malipayon. Ako po, tigid kalipay. Kasi 60% of my bill doon nagbuhin. Gid siya, no? Kagamay, kadako gid, no? Sa nabuhin sa aton. But this time, nagbalik na kita sa aton gid nga rates na ginasupot. Actually, kaintindiyon pa man gapon na aton mga kauturan nga yes, ini siya ang aton nga nagsaka ni siya wa ini nagakadto sa Seneco. Consistent gapon for the last 15 years sa Seneco per kilowatt hour is only, so every 10 pesos is 1.8 centavos na nagkakato sa Seneco. So, initanan ng mga fast charges action inabayad sa ato sa generation, sa transmission, sa kanan ni pass-through siya tanan mo. So, kung tiganan din alaw sa aton sa ARG, amo lang na iyang ibalik sa aton. Okay. So, ang tanong na makulikta nyo ni, ihatang niya sa ilato, the rest lang do mga pilaya gani makadto sa Seneco lang, ma'am? Sa kada 10 pesos, sa kada piso, galing. Sa kada piso, ang nakadto sa Seneco is 1.18 centavos. Amo na siya ang aton. Amo na siya bilang aton. Nga kung saan pa amo nang gina-allow sa ERC nga ginansyaho naton para sa bilog ka ng operation. So that's consistent for the past 15 years na siguro or mga more or less kapit na 20 years, no? So all of these charges na ginahatag sa aton generation, transmission, systems was charged, mga feed-in tariff, tanan ni nagabalik ni siya sa aton sa generation, bayad ni naton sa generation. Kung sa VAT man sang aton, kung balik man ni sa aton gobyerno. So ang aton lang gid siya, aton lang gid nakuha, isa mo na siya ang 1 peso and 18 centavos na aton na na ginansya para sa aton operations action art. So it doesn't mean na kung nagmahal na siya, in pamahalan ni Seneco ang iyang rate because tanan nga rate ginaagi gina-approve sa ERC, hindi pwede nga mapagusto lang kita. In other words, because of this increase, hindi niya kay kabubuton o kung iya sa Seneco inisyatibo nga nagmato-mato kamo pataas da kundi gin pass on lang. Yes, hindi pwede because every month may billing man sa aton ng aton nga transmission, ng aton generation, ara man nadatanan ang bill. So kung ano man ang ilagi na sukot aton man ipass on sa aton consumers. Yes. Pero ano ma'am, ang natabo subong ang sitwasyon mas mahal pa ang residential rate to commercial rate o dalahig ang commercial rate diri nga mag-increase man? Actually mas kung maglantaw kita action art kung sa rates mas mas barato lang tawon ang mga commercial natin. Pero technically may multiplier nga siya. So mabalan nga mahal siya pero may multiplier. That's why kung isipon mo na siya, no, hindi pa galing technical short term, no. So kung isipon ta na ang ginabayaran nila monthly, mas mahal pa na kasi may mga multipliers na siya. Pero hindi sila directly nga halimbawa kung ara ka sa commercial rate nga may ara ka man 3 pesos nga ipatong sino hindi na mo na. The same lang na
siya gyapon sa ato, no? The same Ah, naman siya, pero okay. ang sa kabaw naman na iya, may mga amo na yun, bago may multiplier siya bala. It's the same lang gyapon sa aton tanan. So, may gamay-gamay lang nga diferensya, jutay lang ang mga simintimos, pero mas mahal pa na ginabayaran nila kaya may multiplier na sila. Okay, Sa okay. ano naman na sa billing naman na nato. Ito ka-complicated sila mo. Aha. Yes, ma'am. Kagay do ka technical no basi mabudayan pag insindi ang publiko. Yes, Ang mga oo. residential consumers amo ning concern ko kabalo kita nga ting iban diri ginauna ginanaybayaran ang Sineco, ang balahiran sa tubig. Bangod gati Yes, yes. hindi man luyag nga mautdan mo no kay Yes, sa gusto oo. to si hindi man na pwede nga irason mo yung pandemic hindi kaya pigado ka nga way kinugbayad gati karon po tutikoy mo ng guwasong kooperatiba. Yes, oo. Actually, ang sa bilog na electric cooperative sa buos na Pilipinas, si Sineco ang pinakalinya during the pandemic. Kaya actually, ang iban gali nga electric cooperative, naghatag lang sila sang consideration when the ERC ordered and nag-order ang nag-issue ang order sa ERC nga may nga hindi ta pwede kautod, no? That was Okay. last year. Pero kami, pagsugod sa pandemic, pag March, August pa kami nagsugod pang utod. August pa. So, ako na nag-salam ang bill sa mga consumers nato. Because that, gid kita, nag-consider gid kita Okay. sa pandemic during that time. Oo. Even ang Nuseco, kag Nuneco, nagsigi sila yung pang-utod, no? Kag pang-disconnect sila during the pandemic. Mhm. Ma'am, ano ni siya man? Sa breakdown bala sang charges, kami ka pamangkot, siling ginapas on na pagigali ang real property taxes sa consumers. Ano na siya? Ay, okay, sir. Ang real property taxes natin, sir, amo na ni siya, may kaso ni siya, action art mo actually. Wala tani sa una nagbayad sa government, itungod nga, naton nga, ang electric cooperative is, siya sa taxes. But there is a Supreme Court ruling na nagdaog ng isa ka, may isa pa sa LGU, doon I think naga. So, ginsukot na ni siya ang real property taxes naton. So, Okay. hindi pa the action art nga, hindi natin pag-i-tax on, kasi wala man siya natin madala sa aton nga rate pa ang aton nga real property tax. And i-remind ko na dali sa consumer, ipabalo ko na, this is only a one-time. One-time na ni action art ha. One-time na ni na-pass on charge, wala na ni dayon. This is for the January lang na bill natin. Okay, ini ginamin mo ining 3 pesos subong ma'am? Ang sa real property tax. Yes, sorry ma'am. No, sorry kin daw na cut off nag-intermittent ang signal mo. You were saying nga sa RPT. Hello, sir. Ang sa real RPT natin, ang real property tax, natin yung sukot natin sa consumer is 20 centavos, almost 20 centavos per kilowatt hour. One time na siya, sir, action art at bayad Okay. sa city. Kahit mo nagkasuhay mo, ang city sukot na, and man, Okay. because of the Aha. nila. And then si CP man, nag-arrange man, di ba, gina-issue man nga si CP, wala gabayad. I think may agreement na sila nga both parties magabayad na kung ano man ang mga Obligasyon. na sa isa kag isa. Okay. So anyway, pero kung ako maglantaw, tining pass on charges nga pasa sa inyo nga kamo man ang manukot sa consumer, resulta man ni gyapon ma'am sang train law tax bala nga hindi gid maibitar. Resulta si Jackson sa iteral. Resulta man sang ipera law kag ti tanan na lang nga charges ang gobyerno kiti ang mga generator sang power to karon kung nagagamit sang coal to nga ginakuhaan ta kundi kung nagtaas ang coal to sa taxation kundi dako man nga sibuyas Mumbai. Yes. Amo na ang katabot. Subong mahal pa nga dahil subong ang gasolina. Pag-give ng daw ang consumers wala at the losing end kita permit. Kaya ang tanan-tanan ginapass on sa ato, no? Even Correct. kami nga mga employees ng Sineco, kami gani, agwantaman kami kay part ang amon nga salary nila. Aha. So pagka automatically. So, ang ibang libre ka mo, no? Hindi kami libre, ha? Gabayad din kami. Okay. Kaya kami kita ang example sa pump payment. Aha. So anyway, Ma'am Malu, thank you so much for the time ginatag at least napabalo na ton sa publiko ining panibag-o karon nga increase so magbayad kita by February na ni nga billing or by March na I mean nga billing?
action at February ni. We don't know pa sa aton na March. March, Wala pa okay. na by March 15. Oo. So every month, hindi kita confirm kung pila gid ang aton rate because depende naman na sa aton nga generation, sa transmission. Okay. So amo na siya. Okay, Action Art. Thank you, Git. Salamat, Bye. Ma'am Malo. Thank you, Action Art. God bless. Thank you sa aton NCO. Thank you, Git. Salamat, Gid. Good morning. Good morning. Action Hotline. Si Ma'am Malo Paruco gikan sa bahin sing Sineco, no? Now, ining mga pass on charges, actually ang masubo diri nga istorya kaysa tutuod lang ini mga generation charges nga nagataas ang generation charges. It is because of the expenses nga gina-charge ang pagpanukot man sang mga generators o nagapatubas sining power supply nga mo ning ginapadala paagi sa National Grid Corporation nga linya pagkadto sa magkooperatiba. Now, liyog ko kay Sir Frank tayon Aksonens, kay kabalo ka, ang ending sinitanan, actually kung lantawon mo, initanan magapauli sa ginatawag nga taxation nga ginapatuman sa gobyerno. Now, sa kuryente, ti ara may mga ipera lo kita dira, no? Sa supply sang kun langis naman o kun gatong may ara sang oil deregulation law kita. Amo ning reason nga daw hindi makontrol sang government ang mga increases gani. Now, pero kung sumayon mo tanan, ang ending sini sang mga increases nga ginapatuman bangod sang ginatawag nga taxation, buwis, value-added taxes nga ginabayran ta or value-added tax nga gina-charge, no? Nga gina-charge sang ginasukot sang gobyerno sa mga negosyante. Now, ti ang problema sini nga mo niho, ti para sa aton ya sinubalik doon tani pangayuan ta bulig man. Alangan mo ni karon nga bitbiton ning mo bill ni sa Sineco. Bitbiton ang bill mo sa basiwa sa kandidato masiling sir bay rito anay pinakbulan gidumotdan ko. Action Hotline. Dahil hindi man naguro husto. Now, we have Sir Frank Carbon sa Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Although ngati sa part iya sang mga negosyante, nakita ko diri ang mas mahal pa subong ang rate sa residential. Pero kung lantamon naton sumatotal, kung negosyante ka, basi apektado ka man si direkta, bako mo 3 pesos iya for residential, ang mga negosyante, ni why ni sila kaugalingon ng mga balayaw, basi bilak-bilog aircon ni Sir Frank Carbon, ni balay niya to. Sir Frank, how are you? Good morning. Oh, Art, mayroon handa. Yes, sir. Go ahead. Siling ko subok balita ni kay siling nga Pebrero galion to 3 pesos kada kilowatt hour gid ang ginpatuman sa mga residential ang residential rate increase ngati pass on charges siling sa sanay kung ay sukot sa mga consumer bilang konsumidor man bilang negosyante in effect nanong implikasyon ni Sir Frank. Una-una, dapat ang Sineco i-explain nila kung ining 3 pesos na pass-on charges ng BAL nila, di halin. Generation, transmission, Generation ko no, sir? Taxes. We have to break it down para maintindihan ka. Kung di nagaling, because the 3 pesos, 40 katakas. Oo. Oo, damo naman mga coins na. Oo. Correct. So in a way, bago lang si Ma'am Malo nag-explica, more on kuan gidi generation charges bala kag yung problema galing kun lantawon ta siya dumaangot munitalan sa mga taxation na ginapatuman sa gobyerno nga hindi kita kaluwas bala kay ti kabalo ka mga generators isang power gabayad man sila buwis kag apektado sa value added tax. Sir Frank mo? No. Kinanglan speak kanila further because ang aton nga kwan generation charges nakakontrata na. Oo. Nakontrata na yung daan. Yeah, may kontrata na. Okay. Subject na siya sa fuel adjustment siguro ba sa piso dollar or sa rates ng fuel. We have to explain it. We have to educate us on this. Para hindi na siya doon lang sa may makigan, no? Oo, hindi ba? Kailangan di ilaghalin sila na generation. May component man ng generation charges, no? And it could move depending sa
ila da kontrata nga kung magsaka ang peso dollar, masaka man sila. Kung ang ila fuel, diesel, masaka man sila. Kung coal, kung you get somewhere na sa diesel or peso dollar, masaka man sila. They have to explain it properly. Hindi sa generation start lang. Aha. Oo. And how much. So they have to explain it. Hindi pwede na. Oo, para ang tao, makaintindi ka na so that eventually, Aha. kung mabibing na ang tanan-tanan nga kontrata nila, Mhm. ang tao nga nagapamati, makakuan sila lang pamangkot. Dira ka mo nagkuha. Pila ng ilang kuan, na rate, why labot ng basic cost nila. Nano pa din ang magdugang da. No? Ilo ko naman, i-have to educate yung tao. Aha. Ikabudlay mo. Oo. Aha. Pero, Ari, Hindi ko pesos na, grabe na eh. Oo, we have to, ask them. aha. Yes, sir. Now, sigurado may explanation gimandugang na sa nga pag-expound ang sinay ko in the coming days. Kaya ang publiko, kibot sinipagbati nila sa balita mo. Pero, sir, Ario, kay ikuan ko na lang sa imo, ayon ko lang tiyempo musbong. Kay, subong ang ginaistoryahan ta and we are, ang election time is fast approaching, dali na lang, pila na lang ka adlaw, actually do mga 80 days nang nabilin, sobra. Now, Ario, talking about value-added tax, nga doon mo giniya under sa train law, nga hindi kita pala sir, no, ay gid sang makasalbarde. Kaya ang value-added tax, o kung ang sa idalom sang ginatawag na ton nga pagpatuman, sining train law, ti amo na siya kung kaisa ang amo man ang pag ginagamit sa gobyerno nga pagkolekta sa buwis agon makalikom magkita sa pondo. Now kabalo ko sa part sang mga negosyante nga makabulig kay explicar kay ari naman basiwa ginaulat naman magapatuman naman possibly sang increase sa VAT. But sir, when you talk about value added tax, when you talk about train law, kung negosyante ka o kung sino ka man nga pwede kasukton sining value-added tax, pwede ka na nga hindi ka magbayad, sir? Pwede. Okay. Okay, number one, we talk about value-added tax. You're referring to the 12%. Oo. No? Ang hindi na niya pwede bayad kami nga senior citizen. Siyempre kami sa VAT. No? Oo. 20% plus 12% nga hindi, 32%. Okay. Sa bulong naman. Oo, pero kung ubin pa ka nga, sarang ka pang mangita kwarta, mabayad gagi dugang sa value sa idot ng bakal mo, dugang nga na 12%. Oo, bibigyan tax on consumption. Everybody na mag-consume, batable ang inyong bakal, bayad gagi, everybody contributes, sa cover sa government to your consumption. Oo, bayad gagi, 12% mo ba? Value add. Oo. So everybody, why pass on mo na. Okay. Oo. So each mo muna, i-pass on na sa tanan nga konsumidor. Okay. Oo. Alin sa fast food chain, pagkato sa naglain-lain ng mga negosyo na magbakal ka sang soft drinks, ultimo soft drinks, may value added tax. Bayad kagin niya, sir. Hindi niya kay mabalgas tiyanggi, hindi lang ko magdala sa bat na. Hindi pwede. So ang tiyanggi, of course, is the bat, no? Labanan mo, yung mag-register sa BLR and everything. Oo. Pero kung register ng imong kompanya sa kuhan, bayad kagid kay nga ang produce ka, ang imo to pinangbakal nga mga raw materials and everything, may batman to. Oo, dugang sa gasto mo. Kung baligya mo, kung hindi ka mag-support bat, ikaw mabayad siyang bat. Oo. Sos, Marusep. Ako, ang kompanya nga gabaligya, na hindi siya mag-support siyang bat, ito siya mabayad siyang bat. O niya, pag report ang iyang bat report, ang total consumption, yung kita niya siyang 12%. So, kung wala siya nag-support, yun siya mabayad. Pero kung hindi ka magbayad, Gid, halimbawa, pwede ka penalty na, pwede kang priso na? Siya, normally, ang taxes, kinangambayaran mo. O, Gid siya. So, yung tiga patak na siya, may interest na surcharges na. Tapos siya magbasirahin. I see. Sige. Anyway, ginsugpon ko na malang kay Tido ka may relevant pamla sa issue ta. Salamat gid Sir Frank kay
itingwaan taning at least may bastante nga tiyempo nga ma-explicar gidugang walang parte sining mga charges sumong. Salamat kay Sir Frank. May isa lang po idugan. Yes sir, yes sir. Kay babayad di kita sa atong taxes. No? Mhm. Kay dala po man ang atong gobyerno panggasto nila para sa infrastruktura at social services. Okay. Subong magdadasig ang pag-recover ng ekonomiya ta Mm. kung ang gobyerno magasto tudo Mhm. kasi infrastructure ng mag-create trabaho. So, of course, basic services, education, balan, the hospital, na yan, no? Oo, pero kung infrastructure that will lead to, job generation, improve sa negosyo, may taxes naman sila na on. Okay. No? Oo, kasi sinanglantan niya ng mga taxes para ang gobyerno ibalik naman in the form of Services. expenditures, especially on infrastructure that will improve businesses and social services. This is importante na hospital, naton sa edukasyon and everything. Sumabayad di kita kay inaayot ang gobyerno nga magasto todo. Magasto kung may taxes ng mga kulipon para ang ekonomiya sa magbalik na. Kay sila kung gobyerno bilang ang may kwarta, kaya collect na taxes mo in the form of business taxes, real estate taxes, and in the form of fees na bayaran mo. Yes sir. So on that note, Sir Frank, salamat kay sa time. Good morning sa imo. Salamat. Yes, sir. Salamat, salamat. Action Itaw Hotline. namin sugpon ko na, kay Ario, kundi may balita nga, actually, hindi niya mapunggan kung yung kaso na ginamagpatuman, sumong kuryente kundi may increase, that is another thing. Pero ang isa pag inkabalantayan naton, kundi ang masiwa upod sa prime water, may kontrata, may joint venture ginbayran. Now, ang balantayan ta, kundi magbayad kang magpanukot na, sang ginatawag nga dugang or value-added tax, ang prime water kag ang masiwa. Now, ako ya mo to ang bali, Sir Frank, matiyagwin, hindi pwedeng hindi kita yung siling hindi ka magbayad, madalay ka sa value-added tax ni. Kaya mo man na siya ang ginakuhaan pundo sa gobyerno. Pero ariho, bangod sa siling kontrata, muning balantayan naton, kung ginsulod, nga joint venture agreement, sa basiwa kag sang prime water, kung may ara kita basulon diri nga kung magginali magtinaas ang balayran de, araw mga opisyalis kag board asang basiwa. Ha? Kay sila niya ang nag-insister gin nga magsulod kita sa joint venture. Nga kuno ti mayo gini. Ti pare sila sa prime water kay nagsugtanay kamo da kung magpatuman sila da kay obligasyon man nila magbayad sa buhis sa gobyerno karon. Ti anong explanation da nila ya sa mga board of directors, sabi niya matama ta mo explicar kaya mo na niyang daw ginakulbaan ako sini kuning kaso magpatuman ni sang value added tax nga duga nga balayran sa aton sini nga tubig tapos nilang dako nga kalamay, no? Siling ni Sir Frank hindi kini pwedeng hindi kay bayad kay ikaw na iya may penalidad nga tubangon sa gobyerno. Tingway takbalo kung nga nagamon ang sitwasyon da kay ginambal man to sing una gid sang mga board of directors sa basiwan niya, wala problema para ni sa tanan sa aton, namin na ning serbisyo, namin na ning tanan, bangon ba interest sa joint venture agreement, di way man uminto, subong, services nila, no way law man. Ang problema kay, pagdayon sini isang balayran, mo na gani, nga hindi kita sini kapanghilamos, pigado pa na ng pangabuhi ta, sos, dugang, galulok doon. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion.
everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll para malikawan ang sunog. Nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakig-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas ng stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Siwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni kay Sir Alex Montesa kag Ruperto Gallo. Sir, good morning. Thank you for listening. Katuan ko lang patrola kay karon na lang guro si Ma'am M. Ang ni parti ni siya na intercept bala nga fake naman nga vaccination card ang bot. Sa inyo daway kamo kadudlaan kabalo naging kamo nga bawal, hindi gani pwede, no? Nga magamit sina kay ti number 1 abi nyo ang kung makalusot ti tsamba pero kung inali madakpan ka tinanon lang abi ma-intercept ka nga piki mong dokumento mo kundi kaso pa kalamay mo gidi o pero pagkarunan tayo na dugay-dugay subong may backlash operation ang Commission on Elections kay Action Jan Diaz de Patrol i-check na siya kay nag-umpisa sila dira sa may sumag Bacolod City sa barangay Sumag. Now, nanodamo na da, kag i-check tabi karon basi kon lapit si Action Jan sa kay Attorney Rivo Sorbito, kay gusto tay baluon kung bala may mga notice of violation na siya napadala sa pila ka magkandidato nga may ara sang violation in terms sa karakuon sizes sa ilang sining mga posters or sa ilang mga campaign materials, even ara sa private area ginabutang. Kay baluon taring patrol kundi na sila subong kumusta na
may mga dugang tas luwas ang gamit last time nga mga bomb truck to agud makuha ang sa mga nakabit sa poste. Ara na lang pulis, arang DPWH, ang City Engineer's Office nga muning nagabulig. Patrol reports. Let's have action. Jan Diaz sa Patrol Action. Jan, good morning. Kumusta da? Aksyon na at ang patrol ari kita sa mga aga diri sa area mismo sa Guardianville sa Division sakop na ini sa barangay Dangob diri sa siyudad sang Bacolod. Actually hindi sa sumag ang nagsugod ining Operation Baklas sang Commission on Election. Di na kita nagasugod sa area sang barangay Dangob no sa may Manville. Diri kita nag-isol-isol sinigid na mga aga. Actually, kung makita natin, may mga bitbit sila nga mga kabayan. Amo ni guro ang ginapang gamit nila action na at nga pagpangbaklas bla sa ibang diri nga mga posters may mo oversize ang iba na ang ibang diri na pang tapik sa mga kahoy. May nakita ko di gani may gingkaka sila nga isa ka poster nga ara nakabutang sa may pader no sining lapit diri sa may subdivision. Attorney, good morning. Attorney, Revo Sorbito. Naging kakas din sila ng mga nasubong mga campaign materials. And then pati action art sa Central Island, mga postes ng kuryente. Grabe ba? Bawal man ang mga campaign materials nga ini. Kung di ko magsala, iyan ikakandidato sa pagka-vice presidente ng mga campaign materials. Okay. Naging pang kakas, no? Kaya bilog rin nga poste diyo sa bilog nga areneta, pinangbutangan nila sang campaign materials. So, ginpang kakasubong. Ang diri naman niya sa mga cyclone sa kilid, sining subdivision, ila diri ginakakas naman niya subong, yan ka mga senador nga magkandidato na naman, no? Amo ning sitwasyon. Damo na naman diri, damo mo sa personal ari man ting iya ka Bacolod City Force Company. And then ang mga security aid, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga naga-assist subong nga aga action na art, no? Okay. Ginusoy ni sige-sige ng halin kay bilog ni nga dalan, siya kag piyak may mga tinaho diri sila nga nagka-assign subong. Kung hindi gid masyado mataklas may mga mas sila gamit, mas sila nga mga facilities or equipment rather diri sa area para mapang malabot nila. Ibang ginapang taklas nila kay ara gyud sa tunga-tunga sang poste. Grabe ba? So kinanglanon nga taklason sa iban nga mga member nila kabalo ka action at hindi man pwede abi ka bulig ang pulis eh. Okay na ko ng pulis maka-assist man bala. Kasi bawal sila mag-assist. Kay kabalo naman kita bago Attorney Subito kay na may mga pagsunundan na dapat ang mga connected agencies ginamang ang magbulig diri no action na outcome sa pagpangbaklas. Sige, ato Attorney, good morning. Kamay lang gid. Attorney Subito po daw si action art sa action hotline. Kumusta sa mga attorney? Well, gasugod kita sang baklas ta. And ato tani plano, ato tani plano, aling kita sa Mudray, panaog, pero nag-agi kita doon kadamo, git sang drip lang area, damo na. So, dasa sa tangog, kung masugod sa tangog na lang, kaya until panaog ito, makadamo, git sang mga campaign materials nga kakalakaso natin. Tony, i-clear lang namon, anong ginapang kakas na ito, lalabot oversize, pati mga campaign materials nga do sa improper places na butang kakson man. Actually, so far, no, iba tayo nakita din sa dring area, oversized. Pero ang atong ginakasubo ang mga illegally posted, gaya sa mga electric test nga kitanguan subong. Taga-poste may campaign materials nakatakot. Oo. So, pero may mga reminders naman, no, sa mga local, abi nila nga coordinators, attorney, na basi pwede bala sila na lang personal, mabulig ng pangkasal? Actually, we have been even before the start ng campaign period, we have already reminded them, no. But I don't think they give a damn. No, sa atong panawagan sila. So kasubo gani kay well, we have to take it down, no, tani kung sila na lang tani. Kaya duway man lang sila labot. So we have no choice but to take it down ourselves. A regular na attorney, inyong nga upload baklas? Every Friday or every day?
Actually, ang schedule tayo is every Friday. Pero, pag sa aton nga tiyempo, mag-allow lang. We can do the backlash operations anytime, no? Ang aton nga Friday, yung tigana tagina para sa amulang ginianay nga lugrahon. Pero, any other day until the campaign period, mga backlash tayo. So, diretsyon yan sa mga attorney, pasunod sa Metro Bacolod. Yes, so kada mo gid kala ka gid ka rampan gid sang mga sa mga illegally posted na campaign materials. Attorney, who are with you today? Sino mga po ninyo? Well, we are very thankful sa of course sa PNP. Full support kita aton para magatag sang security sa aton nga personnel. At the same time, we are also very thankful sa City Engineer's Office na nag-provide sa aton nga logistics, dugang nga logistics para sa aton operation. DPWH, sorry mo na ito. Subong wala sila, and then ang DNR, wala man representative, but as a chairman sa task force backlash, we can still do backlash operations without them. Thank you, Attorney. Good morning. Ay, maguta sa may action dyan, kung nakapadala na sa notice of violation sa mga una nila to last week nga operation? Attorney, pamakot na gali. Di ba last time, ragit pang backlash, kinanglan na notice of violation, napadalaan din man sila? Well, ang aton nga national candidates, we sent them notices, especially ang mga oversized nila nga campaign materials, but even without a notice, we can still take down the illegally posted campaign paraphernalias or materials, even without notice. Pwede na nakuha niya. Okay. Pero ato gali na liga na pang dala na ito mga notice. Ang mga drug ko lang actually nga food lie para sa aton because sa ato limitasyon sa resources kag logistics kung dito makuha, we send them notices na lang. Pero kung daw hindi igapon, well, we have no choice but to take it down. Ilabi na mga billboards, no? Yes. Northern portion sa Bacolod, damo kita billboards, attorney, sa mga national candidates. Gani. So, we send them notices. Pero kung in the next few days, kung may gapon, action sila, kita na lang kasi na wait a choice. Siguro reminder man attorney sa mga local candidates, lakilapit naman ang campaign period, samtang wala pa na-cover sila sa election abis House of Comelec, dapat siguro sila matamaso na Manila. Yes, but hindi ko makita ang effort sa mga kandidato na magmatumato, well, ugatan so we have to do it, pero I hope especially the local candidates will have the moral responsibility sa kinabaligyan nilang ilalawas na maka-Diyos, makatao. I hope that they will live it up to their claim, Sabi, especially sa nag-sign sila sa peace covenant, that they pledge to abide by the rules, to campaign fairly, and maging masunuron sa atong mga patakaran sa eleksyon. I hope they abide by it. I hope it's just a simple pirma lang sa covenant, otherwise, this will reflect kung ano sila klase ng mga kandidato. Sorry, good morning. Thank you so much. Thank you, Kit. Aksyon na art si Atty. Rebo Sorbito, dari mismo gyapon kita sa may Guardianville, sakop sa barangay Tangob Sulad sa Bacolod. Sige man niya. Ang ilang opdulan backlash nga ginapatigayon subong nga adlaw. Report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz na nagasiring sa tutaran ni mga ka-aksyon sa rikaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa mabalita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Hotline! Amo na gani siling ko. Kung nagambal ka nga matarong nga sa isang politiko, please ipakita mo pagi sa pagsunod sa simple lang pero seryoso iningasay sang kasuguan o kon memorandum sang COMELEC. Nga kinanglan, kung dito nabutang ganing dapat designated poster area, dito ka lang yabutang, amo na lang nakasimple.
Kailang kiting iban manginawat, kidasi nga, hindi ba gyapon ng kumilik, kuay manatawag, gyapon magala ka pang kakasda. Timakon mo na hatagan gisang special nga tiempo sa kumilik, kaya para pang sa taklason ang inyong nga mga posters. Action Hotline! Dapat siniguros ng pinakamadamo, hindi nyo pagbutuhon Sorry pero no offense, pero kano kalaw, ay lang kisa uya-uya man. Action Hotline! Ayos sige Natamyalan naton, good morning gali, may lang pagmonitor karon nga agal, gatutok si Ma'am Vanessa Mayo dira sa area sang Amerika, no? Salamat gid dira sa imo Ma'am Vanessa and Doc Matt Mayo sa Minnesota, USA. Si Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona, Noel Amar kag San Milili Uligo. Oy kapon si Christy ara sa Hong Kong kag si Shoko, no? Galit na sila sa Hong Kong. Salamat gid sa inyo. Thank you for always supporting Action Radio Bacolod. O tayo Benedicto, iatag sa sikat kay tricycle driver ng tarpaulin kag sa squatters, hindi na pwede sir kay evidence na no sang kumilek. Action Hotline! Pabayaan ng poster, hindi na pagpang utod galing Jinda Dos Nonoy De Waldes, araman si Dinald Binias, salamat kid Joy Buenaficio Lano, ang nagamonitor man, Imbong Jo Campo, sa maaw, salamat kid Ma'am Vanessa sa Minnesota, USA, thank you. Marilo Travilla Catinoy, Amado Ladua Jr., kag Leslie Villanueva, thank you so much for listening. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data.
Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi nga pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsiwala nga ng traffic to or ng-traffic dito sa sulod, ang Bang continuous range ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala itang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress
stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kaya ang isang cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumampos lalo nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Si Ma'am Cristina, may salamat ko kay Sada kay ang nagasugo bala sa manog topic niya, hatagan lang mga taon la sang damo-damo inog topic kag orderan nga ubuson kay damo na nga bisan di na lang ipang topic. To no. Tigi galing kay dapat makita ang itsura ng kandidato nila ang nga ginasuportahan mo. Ayo sa Eileen Intis, good morning dara sa imo siling ni Emmanuel Miraflores Cuales niya. Why natagi ng proteksyonan sa gobyerno ta? Tanan na lang nagasalaka, why kita mahimo, why kita ibalikdan kag pasahan. Ayo sa si paring Martin Gonzales, si Bidalin STE, Aurelio Ramon Consing, ka monitor man. Why nagaling ko tiyempo? Sorry gid. Uy, Arepes Piroto, Nel ni Realista, Araman, Jimmy Lam, Sir. Good morning kay Maninay, Jocelyn Saranga. Good morning, man. Thank you for listening. Action at Tayhupon saying thank you for joining the show. Mga kakson din ka man sa Pinas, laputon ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon.